Bombo Business News. Naglabot sa masobra 1 billion ka kilo ang kabugusan nga imported meat sang Pilipinas halin Enero tubtob Hulyo 2026 sunod sa Bureau of Animal Industry. Mas mataas ini sang 11.8% kung ikumpara sa masobra 900 million ka kilo sa amuman nga tion sang 2025. Nahibaluan nga ang baboy ang may pinakadako nga bahin sang meat imports kung sa diin ini nagarepresentar sang masobra 57% sang kabugusan nga imported meat sang bulan sang Hulyo. Nagpayag naman sang pagkabalakang mga local hog raisers bangod sa posibilidad sang oversupply sang baboy nga mahimo makaapekto sa lokal nga mga nagapadako sang baboy. Gani nagapanawagan ang mga ini sa gobyerno nga ibalik ang mas mataas na taripa sa imported pork agod maprotektahan ang lokal nga industriya. Nagapabili naman nga ang Brazil ang nagapanguna nga source sang meat imports sang Pilipinas.